balita, banat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kumpleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radyo! Isibo na ang orasan sa inyong kamarilo. Action Radio Philippines Standard Time alas 11:56 sa liwat mayong aga Bacolod, Negros Occidental, Negros Oriental ang aton nga mga kaksyon tagpalamati dira sa tabok sang kadagatan, Isla sa Paray, probinsya sa Guimaras, Iloilo, Capiz, Aklan, Antique, part sang Palawan, part sang Masbate, sa kuto malabutan sa ato sini broadcast liwat kamonamon nga ginaabi-abi. Welcome sa inyo para tuntunan balita banat bulig sa ugto. Karon nga adlaw Lunes petsa 21. Nagapabiling katagyapon sa bulan sang Marso sa tuig 2022. Sa kinandan liwat naman naton nga maging kabulog ang bilog naman nga puwersa sa aton news team. Aton sini nga mga-correspondent sa pagdulong naman sa pinakaulihi labas na tipon nga mga balita. Mga balita nga inyo mabasahan sa pamantalaan lokal buwas. Una na ninyo dinibabatian sa pagpangalagad sa inyo para tuntunan balita banat bulig sa ugto diri sa Aksyon Radyo Bacolod. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Kamusta nga to sa mga palangga tagpalamati, manayanaya ang lakas ng panahon, porsyon sa Bacolod, may porsyon man sang probinsya, nga magulogal umon. Kabay pa nga mangin maayo ang lakas ng panahon. Karon nga ugto medyo makasiling kita nga daw mabulubugnaw. Hindi masyado masakit ang igo sang init sa panit. Tungod sang magulugal umon porsyon diri sa Dakbanwa sa Bacolod kag pila kabahin sa aton probinsya sang Negros Occidental. Karon man nga adlaw amo ang unang adlaw untat biyahe transport strike sa syudad sang Bacolod. Pila naton ka makauturan ang apektado sa luyag tag sa indi. Pila ka mga pasahero ang naapektuhan. Sining una pa lang adlaw sang aton nga transport strike. Ang sentimento kakalain buot sang aton nga mga transport group ilagin paagi sa isa ka simple nga panawagan rally sa gobyerno nagahingyo kag nagapangabay na hindi lang pagpa-time kag hindi lang pag-ubos halos malumos ang aton nga mga driver sa sining pagsaka kapag timbuok sang aton krudo, gasolina kag kerosene. Daway gid may imo ang gobyerno tas ni. Ang ila lamang nga mahimo siniti medyo pampaumpaw sa aton nga mga driver sa pila ka mga benepisyo nga posible ihatag sa gobyerno. Pero ti dira man lang astana. Pero ang ining sinakaaya sa nagapanguna nga mga petroleum products katulad sa nga gasolina, krudo kag kerosene forever. Panubuan lang sinintimos, sakaan piso, pierde ang aton magagmay kag mga driver.
nga nagaulo arkilalang sang mga salakyan sa pagbiyahe para lang maipakaon sa ila pamilya. Di may mga ginapatigayon diri nga mga aksyon protesta sa pila ka mga mayor diri nga darano sa Bacolod. Ang atong kapulisan alerto man. Although ngati may ara gidya driver hindi maka-insyende sa ginahimo nila sa ila kabaro nga driver, ara gyapon nagapadayon sa pagmaneho. Kung ano man ang resulta siling duha ka daw nga transport strike, kabalo ko nga ang una mabenipisyuhan mismo mga driver. That's why nga makabaro nila nga driver nga nagaupod siling untat biyahe duha ka adlaw hasta buwas, nagapanawagan sa ila upod nga mga driver, ipakita ta kag ipabatsyag ta ang pag-isa naton nga pumuluyo sa pagpamatok sa mga nagasaka kag wala untat nga pagtimbuok sang gasolina, krudo kag kerosin nga halos nabatyagan sa bilog na nga pungsod sang Pilipinas. On the other hand, ang aton man nga ginahingyo sa mga driver nga nagapatigayon sang rally, palihog lang, please lang, hindi lang kita magpatupa sang aton kamot sa aton man mismo mga driver. Kay once ka magpatupa ka na sang kamot mo, lain na ang istorya. Pwede mo na sa gani mambalan, habali lang, painsindihan lang, ang ginahimo ninyo, hindi na para sa inyo, kundi para sa aton taran nga driver. That's why, ang aton man apilar sa mga driver, nga nagapatigayon sa rally, untat biyahe, explikari lang. Hindi lang kamo magpatupa sang kamot nyo, palihog lang. Kaya kung magpatupa kamo sang kamot nyo, lain naman ina nga istorya. Kontra nyo, pulis na. Believe me. Ano mo na kayo sila mag-upod, respetuhon naman na sila, pero ipathag lang sa ila nga ang ginahimo ninyo nga untat biyahe duha kadlaw ang makabinipisyo kami nga pumuluyo, kamo man nga mga driver. Ang mula kasimple, ipathag lang, never kagid magpatupa sa imo kamot sa upod mo mga driver kay base amo pa na ang halinan sang kinagamo. So kung may kinagamo, hindi makapaiway, kapulisan naton magapatunga. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Ano mga balita kabantayan yung dugay report gikan sa aton sining nga mga patrol unit reporters? Update kita sa aton nga mga technical partner diri sa Studio A. Master Control sa technical side si Broadcast Engineer Oliver Pason. Opo diri sa aton nga IT expert si Action JM by Kim. Dito naman sa Transmitter Control Tower sa Barangay Talok, Syudad sang Bago, si Broadcast Engineer Edward Balico. Sa ngalan sa inyo regular anchorman sa sininga palatuntunan, balita banat bulig sa ugto, Action Rex Kantong, may importante rin siya nga ginaasikaso. Kita diri temporaryo, magapungko sa iya turno, hasta kita alauna:30. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang kinagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Bantayan nyo dugay-dugay ang report gikan sa ato sining nga Kapitolyo Provincial. Dalon ni Loverboy Action Marlon Hinavaya, Comelec ginsapol ang mga government employees sa Kapitolyo sa mga pagsulundan sa eleksyon. Update naman gikan sa New Government Center. Dalon ni Action Dale Salazar, pila ka mabarangay sa siyudad sa Bacolod, nag-obmen sa salakyan para sa ilang nga mga residente sa duha ka adlaw nga transport strike. Update naman balita bantayan gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Dalo ni Aksyon Brian Mordem, kapulisan sa probinsya nakaalerto sa mga rally protesta sa Piakabahin EB Magalona Amay, ginkuha sa mga suspetsadong kag nasapwan lang patay.
Ang patrol karon dalaw ni Action Alvin Graba ang mga aksyon balita. Naunang adlaw sa transport strike sa Bacolod kag probinsya, hibaloon ta ang pinaka latest nga sitwasyon sa dalagan sa trapiko diri sa syudad sang Bacolod. Ang Special Assignment and Research Team naman SART dalo ni Action Art ay hupon. Talatapan sa LTO Bacolod magapabilin nga normal ang operasyon sa piyak sa ginapatigayon nga transport strike. Bantayan naman ang update balita gikan sa aton sini nga mga correspondent. Duha naton ka mga correspondent mga arangkada sa ila sininaw nang pagpangalagad sa Aksyon Radyo Bacolod. Bantayan ang balita ni Aksyon Roger Gotig gikan sa Segundo Distrito. Dara ang Cadiz, Escalante kag Sagay. Duha ang patay sa separadong aksidente sang Sabado kag sinigi damang nga kaagahon. Sa piyakabahin sa 3rd District mga balita dalo ni Aksyon Arlo Ticar. Isa ka 49 anyos nga most wanted dakop sang IBI Magalona Police. Mga balita update naman gikan sa naunang nga distrito covering sang San Carlos, Toboso kag Banwa sang Calatrava. Dalo ni Aksyon Nelson Pateño, Barangay Hilobang sa Banwa sa Calatrava. Nagpatigayon sang medical mission nga ginorganisa sang aton nga mga kapulisan. Ang aton nga mga bag-o nga correspondent magadalas sang balita gikan sa area sa Ginobaan, Sipalay, Kakawayan. Dalo ni Aksyon Anthony Siblano, arestado ang isa ka wanted person sa kasong illegal droga sa syudad sang Sipalay suno sa kapulisan. Ang balita naman gikan sa area sa Kabangkalan, Himamaylan, Binalbagan, Hinigaran. Dalo ni Aksyon Al Ablaon, bangkay nasapuan sa syudad sang Himamaylan. Ilalamang ina sa mga balita nga dalon man sa aton nga mga correspondent sa aton sini nga pagpangalagad plus ang mga dalagko nga balita sa nasyonal. Pilipinas very low risk kod COVID-19. Ang pagabalan, good news ini para sa aton, pero sila sa aton nga mga health expert ayaw mangin complacent, hindi lamang salig distansya kapag suksok sang face mask aton gihapon kinahanglanon. BBM ginapatambong ni Senadora Amy sa debate sang Comelec. Justa. Probinsya sang Leyte gintayog naman sang linog. Magnitude 5 ila nabatsagan. Las 12:08 na, ayaw makalipat, ako wala malipat, pero base ka mo nalipat, ari na ang ginaulat sang tanan, ang first draw sang STL. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. First draw sang STL, 16, 16, 10. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing.
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tiun. Nalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sang mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa among balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mangin may The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress
stress ang tuman niya pag-usasang gadgets kaya isang cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kumamposlanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangon! Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Kaya tumakami nga pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pasuwag nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha. Balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Aksyon Balita. Banat, bulig. Pabalik diri sa ato pagpangalagad Action Radio Philippines Standard Time last 12:17. Sa ato sa ipapalagad, by the way, mga kaupod mo nato karon pagi sa DCRH si former Senator, former House Speaker Peter or Alan Peter Cayetano sa ato sa ipapalagad diri sa balita Banat Bulig sa Ugto. Bao si Police Captain Elmer Bonilla ho ang mapisang hepe sa station number 7 ara sa galiwa ga monitor galantaw sa to sa Facebook Live. Sige, arat sa dahon tara kag arat kadahon tara ang mga report na gikan sa aton siling nga mga patrol United Force. Yari ang report una sa Patrol with Action Alvin Graba from where the action sitwasyon sa Bacolod sa nahunang adlaw sang untat biyahe. Kamusta ang sitwasyon? Sinigid gamatanon. Action Alvin sa Patrol, please screen. Action Eric, nagapabiling nga aktibo sa gihapon. Ining mga drivers nga nagapatigayon sa ila sining rally protesta o kuna untat biyahe. That is in relation sining duha ka adlaw nga untat biyahe action Eric, yari kita diri sa area sa dalan Araneta, no? Araneta Alihis. Muni ang isa sa mga rally center nga ginabantayan masambi isang grupo. Tatlo ni ka grupo, aksyon na Eric mo. Grupo sang Stone, grupo sang Febakda, and at the same time, grupo man sang Undok na nagtingog pwersa sa sining rally protesta, although guarded, no? Guardia, no? Sa mga kapulisan. Okay. Sa sining tinion, sa pagpamuno man ni Police Major Jory Puerto sa Police Station number 8. Okay. Ang ari diri aksyon na Eric. Action Alvin? Yes, sir. Available si Major Puerto, pwede ito sa mayo sa oras siya kadali lang? Tingwaan ta si Major Puerto action na Eric kay kagina ara siya sa may Golden Field Dampi. Okay. Ara siya pero may mga kapulisan ang ari mandiri sa tinion. Anybody sa kapulisan to nila ka pwede ta maistorya bisan mga kadali lang kung ipa-assess na sila ang sitwasyon nila magluwas duga-duga sa mga transport group nato dira Action Alvin?
Yes, aksyon na Eric, antes ko katuan si Sir Junjun, katuan talang aray kadali, no? Base dara lang si Major Roberto sa urunan, aksyon na Eric. Okay. Dali na kita. Balikan ko lang karon si Junjun, no? Okay. Kay ipa-assess ta gamay, no? Ang sitwasyon sa tinion. Actually, ang medyo distansya jutay, no? More or less mga 150 meters. Okay. Ang ila sining patrol this time. Aha. And Magsiling ka nga 150 meters, ang ginalaragway mo ang distansya sang Distansya. pulis naton kag sa mga naga-transport strike. yes, sir. Okay. Correct action na Eric. Pero may policeman dito sa urunahan. Ako lang ni pinaka manubo nga ari. Si police Major. captain. Yes, police captain. Si Kuya, si Sir Tapang, action Okay. na Eric. Pwede tayo mapasang communication kay Captain Tapang Action Alvin? Yes, action na Eric, no? Ipa-assess sa sir, like subong sa action na radyo, with action na Eric Magbanwa, sir. Action na Eric, pasa ko sa imo linya. Yes, Captain Rondel Tapang, sir, mayong ugto? May utuman, action Eric, mayigid. Salamat kin sa tiyempo mo, kabalo ko masako-sako ko dira po mo kung anong tiyempo mo kadali. Captain Tapang, kamusta ang assessment mo sa mong dira sa sitwasyon sang aton nga mga transport group nga nagarally subong? So para ang prison order natin na relatively peaceful naman. Okay. Medyo kaninang umaga lang, medyo may konting panghaharang. Okay. Kaso lang, pinag-usapan namin ng mga leader nila na magiging maayos lang para Yes. walang kaguluhan na magaganap. So far sa ngayon, okay na. Wala namang ganong pangyayari na pag-aaral sa daan. Okay. At matahimik natin paligid. Okay. Hindi naton kung isa Captain Tapang sir mapaiway nga may mga grupo kita sa transports group nga iba nagabiyahe pero amo na siling ko bala respeto lang gamay guro istorya mo na lang kulang ka Captain Tapang hindi lagi kita guro magpatopak kamo ta sir. Sorry po, kung may dumaan sa akin, kung narinig. Ano yun, Action Eric? Yes, siling ko sir may mga grupo kita sa transport nga kung kaisa hindi kayo mapaiway medyo kasaka manggurong BP ang dugo nagapangsita kag to the extent bala sir naga patopak isang kamot nila kung pwede lang sir medyo i-control gid anay nila ang ila kagulingon na may captain. Oh, yeah. So, yun nga advice namin sa kanila, karapatan ng bawat Pilipino, ara man sa saligang batas natin na mag-express nating opinion. Yes. Pero siyempre, respetuhin din nila ang mga opinion nilang iba. Yes. Dapat hindi sila gid magamit ng ganong tikang kaya Yes. ilabag na sa batas. Oo. And namin pa lang inyo dira sitwasyon captain kita ang youth system dira nga ara gid kamo gali dira sa mga lugar sa diin nagapatigayon sang rally bisan paano ara kamo gilayon maga-aksyon ka magapasipay captain. Yes, Action Eric, saka-continue aming pag-istorya ilang mga grupo nga maging mahinahon at maayos lang pag-held nila sa kanilang protest rally nila. Ano nga unit da captain ang ara subong dira sa aton nga area? Bali, as an overall commander, ako sa Mobile Patrol Unit, Police Station 8 din, tapos yung DCPNC natin na mga personnel. Okay. So ikaw nga sa ngayon ikaw da nagaban sa area dira naton na Captain Tapang sir. Yes, Action Eric, ako yung commander ng CDN contingent natin for the day. Okay, very good. Hasta ka mo da nano oras magatiner Captain? Habang dito yung mga kaibigan natin mga driver, dito muna kami mag-stay, Action Eric. Aha. Sa mga iba't ibang lugar, mga rally center naton, meron pa rin tayo dyan mga tropa na naka-standby, Captain. Yes, there sa Bata, sa may Magkilingan Banda, saka dito sa may mga Lacson, dito sa may flyover ng Magsaysay, may mga personnel din tayo na visible sa area. Okay. Before we went up, Captain Tapang sir, ang imo siling apelasyon na hingyo sa mga boat drivers naton nga nagapatigay ko sa rally kag sa nagabiyahe pa, Captain? Yan lang, ang layunin lang natin na may daot sila ang kanilang karapatan nila sa saligang batas natin na mag-held ng ganitong pag-express sa kanilang mga opinion, pero maging mahinahon din at respetuhin din karapatan ng iba, ng tao, lalo ng mga driver na iba. Yes, Captain Tapang sir, maraming salamat. Congratulations for job well done. Salamat din, Action Eric, Maynod to. Action Alvin, take over.
Action Alvin. Thank you, sir. Yes, sir. Thank you. Action na, Eric, no? Si Yes. Police Captain Tapang. Yes, Rondel Tapang. Matapang yan eh. Oo, matapang ito. At saka, alam mo, Sa pilido pa lang ang nga tapang, maisog, matapang. Yes, sir. Oo, totoo yan. No? Maayos, talagang matapang ito. At saka talagang i-stay siya dito eh. Gani. From Captain Tapang, sa iluto sa mga leader sa aton nga mga transport group Action Alvin? Yes, action na, Eric, no? Balik kita, one-to-one kita sa rally point o rally center sa Siningan-Tinion. Kay, actually, nagpadulong mo kita sa mga mga rally center action na, Eric. Okay. Sa may Robinson Dumpy, sa dalan sa Lacson, sa may Bangga Pepsi, mga rally center within sa area naman sa shopping, Mansilingan, Alihis, sa dalan sa Lacson, even sa may Lupwas East, yes. and rally center within sa area naman sa Burgos Silado. Now, assessment action na Eric pa-assesta kay Ari Mandiri Subong ang isa sa mga leader actually presidente sang shopping area sang tanan nga mga jeepney and operators. Okay. And at the same time board of directors sang Stone si Sir Junjun Asis. Sir, assessment sa sining natabo nga rally protesta, especially untat biyahe, first day pa lang, sir. Mayong ugto sa tanan nga tagpulamate, no, sang Action Radio Bacolod. Subong first day sang biyahe, sang untat biyahe, ining super naga-declare na kami nga sa POJS 100% wala na sa may nagabiyahe. 100% sir nga PUJ wala biyahe. Nakita namon nga mismo ang mga driver na yan mismo naguntat kagi namin nagabiyahe pila ka bilog pero nakita nila nga ang persa sang transport subong kag pumuluyo nga wala naman lang nagalakat tungod nakabalo na sang transport may transport strike. Nagapasalamat din kami gani sa pumuluyo kay sila mismo yan nag-upod kag wala naman sang pasayro ng mga jeepney mo nang nagumtat lang sila. Yes. Talking about jeepney lang ini nga 100% pero transport strike in general pinaka-porsyento na na-paralyze. Ang sa nakita namon no, sa amon sa kapaglibot sa tanan namon nga area 95 to 98% paralyzed ang biyahe sa direng area sa siyudad ng Bacolod. So 2 to 5% may nabilin pa. So nanubot sing ganun sir, is it because may mga nagabiyahe pa ka ang taxi? May ara nagabiyahe nga taxi. Tapos may ara man ga may jutay man nga nagabiyahe series nakita taga ni subong ang series jutay na kayo pasayro kay tungod nga wala na sang may nagadulong sila nga city-bound. Oo. Sir, kagina ang isa sa mga nangin reklamo ang pag-allege nga pagbalabag sa dalan sa inyong grupo sa mga drivers sang meaning yung mga minibuses kaangal sining Roadstar LCC, sir. Actually, wala kami nagabalabag. Gina-plug down lang namon ang mga driver kag gina-explain. Kabalo naman sila galing kiti kumo nga nag-try lang sila sa pagdulog para nga makita man nila kung ano gid ang persa sa sulod ng syudad. Nakita nila no nga okay, wala na sang may gadulong sila nga mga jeepney. Mismo sila na malang gani ang nagauntat kag nagapaway ng mga sila terminal. Yes sir, kung pagkalang taon ta ano gid in general ang panawagan sa sektor sa transportasyon nga kapatigayon kita sining duha ka adlaw. Okay, balikan ta sa Action Alvin naman auto tayo sa inyong linya interview sa mga opisyalis dira sang jeepney operators kag jeepney group no sa interview Action Alvin Graba. Action Alvin ba si maulayhom lang karon liwat pa pamangkot sa imo diri na interview nga kung pwede ang apilar taman sa ila nga kung may arak man driver sila ka may istoryahon lang hindi lang gid siguro magpatopa sa kamot kay lain naman ang istorya plus nga kung ano oras sila dira hasta magapabilin. Action Alvin na please ka back. Yes, sir, number 1 diri anong hasta ka anong oras diri mag-tener? Sa subong nagakuan kami no kay may ara kami gapon meeting pagi kay Congressman Stephen Garap Paduano sa ngabang lingkod party list kag si Congressman Greg Sataya sa dire sa siyudad sang Bacolod
may meeting kami kagapon nga subong gina may ara sila nga hearing sa Congress nga gindala nila ang aton nga panawagan. Una naton nga panawagan to nga ang ayuda iatag na sa driver sa madali nga tinion. Ikaduha, isuspend naton ang 12% nga value added tax sa produktong petrolyo. Tagang ikatatlo, amo to ang aton nga isuspend ang Trinlo. Amo na ang aton nga mga major nga mga panawagan sa gobyerno. Yes, may mga pangabay ng karon, sir, no? Especially sa grupo sa mga drivers and operators, especially sa pag-plug down, nga maistoryahan sang maayos, sir, nga wala sang problema sa plug. Alin kagina sang kagahon pa kami nagasugod na, ang driver ginaistorya namon, ang driver mismo nagambal nga kabalo naman sila. Ang nagayo sila, may nag-trip tag-isa, may nag-trip duha, subong nakita naton wala na sa may nagabiyahe nga jeepney sa syudad ng Bacolod. Ipaiway talaga, Roger, Action Alvin, ang physical nga ginatawag, ano? Sir, ipaiway talang siguro, sir, no? Ining physical nga ginatawag, sir. Ginakuan ginamon nga ginanglan mangin mataway kag wala sang problema kay mga parehas man nato na mga kautora, no? Nga nagapangabuhi man, pero amo na ginapaintindi sila, wala kami nagapisikal. Ano oras si Alvin nagatapos na? Gina-istorya lang namon. Tugtog ka mong anong oras sa diri, sir? So, asa lang ka mo subong o maybe by tomorrow? Hasta kami sa buwas, tanawon namo karon ng resulta to sa Congress. Kung ano tong resulta, ma-declare man kami dayon kung ano ang resulta sa ang lakat ni Kong Karat kag ni Kong Greg Sataya. Yes. Anong sila na oras na bin mahalin da? Anong oras na bin specific? To be specific, sir, way pagidya patod nga oras kung ano oras ka mo mahalin diri. Wala pa kaya actually nga mo nga panawagan is duha kadlaw eh. When the question of the kadlaw, ang oras nga magatinil sila da? Kami karon sang idealin sa Congress, base kon karon ma-meeting kami sa mga leader, kag base kon mauntat na malang kami kon na solusyonan ang amon nga problema. Pero wala pa specific nga oras. Wala pa specific nga oras, aksyon na, Eric, okay, no? oo. Kaya pag-intindi ko hulato nila ang resulta to sa Congress, no? Yes, sir. Pero tingin ko ang resulta ko sa Congress kada alas 7, matapos, so alas 7 na sila mahalin na sila ganitong lugar mo na? Yes, aksyon na, Eric, bugin na. Kaya mo nang ginahulat man nila ang resulta, mangin resulta, abi, sa gina-istoryahan karon. Kasi ko ba, siguro alas 4, alas 5, basi ma-pull out naman sila dabla? Mas maayo, no? Kung matapos pa, temprano pa, nga may desisyon, gikan sa Congress, no? Kunti, mas basi temprano pa man sila aksyon na, Eric, no? So, amo na nga sitwasyon na diriya sa dalan sa Araneta, sa tinion, and at the same time sa pinaka mga rally centers sa nasiling Mandiria ni Junjun Office nga halos kabilugan aksyon na Eric as analysis o in analysis mga ara na sa 100% paralization sa biyahe sang pasahe nga sa jeep aksyon na Eric. So rekta diri sa area sang dalan sang Araneta with aksyon na Nani Kiraw, ini si aksyon Alvin Graba. Mga ka-aksyon, sabihin ka man nga bahin sa kinasmabuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon! Balita! Banat! Huling! Salamat kid Action Graba, report live from where the action dira sa may Araneta Alihis. Interview sa kay Police Captain Rondel Tapang kag mga opisyales dira, no? Kag miyembro sang nagkalailain nga mga transport group sa syudad sang Bacolod. Action Radio Philippines Standard Time alas 12:34. Sa iluhan ta report gikan sa New Government Center with Action Dale Salazar, may mga barangay diri sa Bacolod nga nagpagamit or ginagamit nila ang ilas salakyan nga service sa mga stranded naton nga makotoran, which is good. Ari si Action na Dale Salazar, report gikan sa New Government Center. Action Dale, may ugto. Action
Eric, 3 ka mga barangay diri sa Bacolod City ang ginpakigangutan naton kung anong ila sining atikang subong duwa ka daw nga transport strike diri sa may syudad sang Bacolod. Sa bahin sang barangay Stephanie Action Eric, may duwa sila ka service vehicle sang barangay ang gina-utilize sa karon para sa mga stranded nga mga empleyado sang syudad man o kunyara sa pribado nga sektor. Nga muna siya ang inisyatibo ni Kapitan Jerry Tingson para at least no may asang mga masakyan ining mga apektado ka mga commuters kag mga empleyado Action Rexa. Sa Action Eric, kapag pag-out natin kay Ellen Delphine, ang barangay administrator sang barangay Stefania, ngati ang mga salakyan ko diri siya nagabantay din siya sa may tubangan sang Camsi Fortune Town kag magbiyahe tubtub sa may Old City Hall sa may downtown area Action Eric. So far sa Nosea, at ikon once nga mapuno naman diri ang ila nga service vehicle, naga-pull out man gilon Action Eric kag ti tubtub diri sa may Old City Hall sa may downtown. Ang ila sining ruta magluwas ini sa rescue vehicle naman sa Bacolod City RRMO nga gin-deploy man sa syudad sa Bacolod sa bahin man sa Barangay Stefania nga daw damo-damo ni Action Eric ang ma-accommodate sang salakyan ka City RRMO. Dako ini siya no ngati ang aton sige nga pagbulubanta sobra siguro 20 ka mga individual ang nagasakay kay mayroon man sang bitaw traffic enforcer nga nagaupod man para mag-guide rin sa mga manog sakay dira sa bahin sang Barangay Estefania. Samtang sabay naman sang Barangay Sumag, si Kapitan Rodney Carmona nagsiling nga hindi problema si Action Eric ang mga stranded dito nga mga persona kay di according diri siya daw sa si Action Eric ang ilagaling isa kasalakyan ka Barangay Sumag naka-standby lang yung kaso nga mayroon sa mga luyag nga magpadulong sa ila siling nga mga destinasyon, pero so far siya siling nga paglantaw daw hindi tanto ang problema sa mga stranded nga mga residente sa bahin sang Barangay Sumaga. Una natin mga pamatian ang Barangay Administrator sang Barangay Stefania, si Ma'am Ellen Delphine. Bali, siyempre, concern man sikap sang kaiba ko mga trabaho sila ya. So, siyempre, ginagamit namon ang amon service vehicle para nga magdulong sa mga workers nga needed yung mag-ubra sila. Bali, for transport, mga pilaga din ang ginano niyo, ma'am, sa strike? Ang transport, duwa man para sa amon yung program. Okay. Initiative na sa NICAP, siyempre concern masaya sa maabsina ng mga empleyado sa mga private ng mga gusto nila mga public. Kay subong bisa may transport. Lamang sa tingog ni Ma'am Ellen Delphine, ang Barangay Administrator sa Barangay Stefania. Pero nagpakikangot kita bala sa bayan sa Barangay Mansilingan kay Kapitan Boy Pico. Ang iya sila nga palagi actionary kaya wala sila yan nag-deploy sa barangay vehicle. Okay. Hindi man problema ang jeep sa ila. Kaya according nila siya mayara sa isa ka transport group sa Barangay Mansilingan. Okay. Nga wala nagupod sa biyahe. Okay. At sige-sige ang ila sila nga pagbiyahe. Pero I don't know kung may mga latest development since kati may ban man din nga mga transport group ka nag-aayo kag nagapangabayo kami himo updan ila sa nga cause Action Eric. Pero ang palayag din ni Kapiko wala iya sang problema sang salakyan sa Barangay Mansilingan. Aring tingoga ni Kapitan Boy Pico sang Barangay Mansilingan. Ang Barangay Mansilingan, may augmentation man nga barangay vehicles for strike. Hindi kaya nga mun subong ba yang public transport kaya wala lagi sa strike ang Miba Maday ang association sa Mansilingan sa PUJ public PUJ kaya wala ilagin sa strike Wala naging tra. Wala problema dira sa Mansilingan, Kap. wala damo sakyan Ano ganing organization, Kap, or grupo? Miba Maday Metro Bacolod Silingan Drivers Association Incorporated. Action Eric, kamo tong portion sang tigog ni Kapiko nga ti basis nga statement wala niya sila nagdiktaw sa barangay vehicle kundi may mga transport or drivers dira nga kabahin sang isa ka grupo nga sige-sige ang nasing nga pagbiyahe subong adlaw tugtugwas nga adlaw. Update nga pagdagikan sa Bacolod City Hall ang action yo action dahil sa Lazar mga ka-action sa rin ka man sa Pinas labuton ka sa ang balita kag serbisyo sama-sama tayo Pilipino una sa balita una sa action sa Bacolod Action Radio. Aksyon! Balita! Banat! Huli! Salamat yun, Action Day sa Lazar Report kika sa New Government Center. Alike Action Day sa lawata report ni Action Art ay hupon gikan sa Special Assignment and Research Team tatapan sang Land Transportation Office. Ang opisina ni Mr. Rioben Tampos nagapatayon sa ilang siling nga trabaho normal gyapon. Apisar sang ginapatigayon nga transport strike. Yaring report upon kay Action Art ay hupon
sa SAR. Action Art, payong hapon, please kamin. Mga Congressman Eric Carpooling, muna subungan gin himo nga strategy sa LTO para lang mapadayon ang ilas ning operation. Okay. Meaning ang mga empleyado nila nga may arasan na kaugalingon nga salakyan, amo na lang naghapit sa mga upod nila nga waya salakyan. Agod nga magka-cater gyapon ang ilang taratapan sa mga kliyente nga nagapadulong dira kada adlaw. Kag bisan hasta buwas Action Eric ara gyapon ang ilang opisina mangina bukas para sa pag-akomodar sa mga kliyente nga nagaproseso sa ilang sining nga mga driver's license kag subungan pagparehistro sa ilang rehistro sa salakyan. Sunod rin kay Mr. Ruben Campos, ang sabahin na bisang operation kundi may in charge man diya sa province. Okay. Sila ni Sir Ruben Campos, mag-coordinate man siya kung bala ma-operate sila kay kanamo sa mga ginaligar na biyahe nga kulurom nga mga tricycle bisan sa Bacolod. Di amo na balang risko Action Eric kati magsalakay na karon ng pasahero mabutang sa delikado man kung yung kasuway ginapangayo na kung may anong untoward incident. Pero sunod sa iya, kay Sir Ruben, lain na ang nag-auyat sa province sa tagpamuno, bilang tagpamuno sang operation team. Now, subong kay Sir Ruben Campos, magpabilin sila ya na mag-akomodar sa taran ng mga kliyente na mga padulong sa ilang taratapan. Yaring parayag sa tagpamuno sa LTO Bacolod, Ruben Campos. Regular office hours man kami gyapon. Kay subong ari man kami subong sa opisina kag damo man kami kaya gyapon di process ang ilang annual registration kag the same time with license process. Ang sa imo mga staff sir, why man niya sang kabudlayan anong tabo sa pag-report nila da may provide nga sa lakyan ng LTO or kaugalingon na nila nga private nga salakyan ng gamit? Nag-share na sila ang may mga salakyan kay iban ginahapit na lang nila no para at least isa na lang nga pag-report sa office until tomorrow regular part nga gyapon working days. Okay. Kag the same time continue wala mo overtime para makupapan namon ang mga backlogs nila namon. Ang mga Action Eric ang ilang ko'y panugyan advisory sa public sa tagpamuno sang LTO Bacolod Chief Ruben Campos. Ang ka-action nyo, Action Eric tayo hipon, mag-action din kaman nga bahin sa Pinas. Lambuton ka sa mga balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Aksyon! Balita! Banat! Huling! Salamat kid Action Art tayo pong gika sa Special Assignment and Research Team. Action Radio Philippines Standard Time alas 12:42. Pagbalik naton dugang ang kitang ato sa Action Balita with Action Brian Morden kag Action Marlon Niveya. Pagkatapos lang sa ato importante nga mga pahibalo. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Presyar na tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaangis ang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tiun. Nalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sang mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma mga ka-aksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa among balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mangin may The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sang stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kung mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una,
mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga maka-focus sa imong nga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Bangon! Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or ng-transit dito sa sulod ang continuous rain ang nag-isagid sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pinaka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban na bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon
Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action Radio Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Good day! Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog drama diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Account Tuni. Ang imo account, imo responsibilidad. Account Tuni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account Tuni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account Tuni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account Tuni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account Tuni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account Tuni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account Tuni. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa masaksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tiun.
nalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma mga kaaksyon, ang pagboto ang isa nga kinamatarong, hindi pag-uyanga kay sa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mangin may The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaluon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government. Naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Balik diri sa ato pagpalakad Aksyon Radio Philippine Standard Time, 1:02. Dugangan ta ang aton sa mga aksyon balita this time report gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Kapulisan sa probinsya naka-alerto sa duwa ka adlaw nga rally protesta sa banwasang Ibi Magalawnaw mag-amay ginkuha sa mga suspetsado kag nasapuan na lang nga patay. Grabe ba? Ari si Aksyon na Brian Morden, line number 3 sa report. Aksyon Brian, may hapon. Action Rex o Action Eric, kahapon pa may arana sang preparation ang Negros Occidental Police Provincial Office ring pagpaabot sa duwa ka adlaw nga rally protesta diri sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Sunod diri kay Police Lieutenant Abigail Dinasco, ang spokeswoman sang NOCPO, nga ang mga police stations may ara na sang mga kapulisan nga nakahanda nga i-deploy sa gilayon kung may ara gid man sang mga rally protesta sa ila sini nga mga nasakupan nga area. Action Rex. Una diri ginpalayag ni Undok Secretary Jigo Malakad nga may ara sang rally protesta sa Talisay, Victorias, Escalante, Sipalay, Kabankalan. Pero ang nag-update di Action Rex o Action Eric among Talisay nga okay na, no? So ang palayag man lang ni Donasco diri, maximum tolerance sa himuon sang kapulisan kag nagahangyo man siya sa naga-rally abi
nga hindi lang maghimo sa mga makahas nga mga aktibidad kay tiyang pulis himuon man nilang ilang trabaho sa pagpangdako kung mayara sa mga violente nga mga kahimuan. Action Rex. Ari si Pasensya Action Eric, ano? Action Eric. Kapulisan, especially in the stations, para just in case na mag-occur na ang rally, so hindi na kami. So do what is staff to do. So meaning may mga na-prepare na for deployment kay ma'am na mo sina? Yes. Na mo na ready, no? Proceeding municipality ready for deployment. Ma'am, anong imuon ta sa rally? Maximum tolerance or anong pagitin mo? Yes, of course. You want to be peaceful and wala because you really implementing the maximum tolerance, no? Even that they can practice their rights kasi mga very rights nila, no? It's like no? Action na Eric ang palayag ni Donasco angot siniso first day pa lang subong until tomorrow pang ilang sining pag-monitor. Wala yun ko na lang isa ka balita dira sa Banwasang Idi Magalona kay nasapwa na lang isa ka amay Action Eric nga isa na ka mayami nga bangkay dira sa may sitio Trinity Barangay Kansulong Banwasang Idi Magalona sang tinalikdan nga adlaw. Kining biktima gin kilala sa ngalan nga si Roger Libre, 46 anyos, pero taga sitio Tayap, ini siya Barangay Patag, siyudad sang Silay. Sa pag-imbestigar diri sang Idi Magalona PNP, sa paraysayon man sang pamilya, kining biktima gin kuha sang 5 ka mga persona nga lunsay nakaitom ang mga bayo nila sini pagkatapos nakabunet. Gindala nila ini sa pulupunta lang to Action Eric kagati nakabati sila sang lupok sang ginpadulungan na sining mag-iloy at pinagtikungkong na ning biktima nga patay kag pilason ini Action Eric, ano? Way pa karon sang additional information ang Idi Magalona PNP kung ano yung pinakamotibo sinikit padayon pa man ang ila sining investigasyon. Din natingwaan naton nga makuhaan sang komento dining ila sining Hepe Action Eric, pero si Police Captain Doronila Kaina may ara pa sang meeting sa iya sining mga kaupdanan. Kay basta Lunes, Action Eric Masako gidakaton sining mga Chief of Police. Duhagantang balita karon gikan sa Nokpo. Action Brian Mona nag-report mga ka-action din kaman sa Pinas. Labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita na sa Action sa Bacolod, Action Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action Balita Banat Huling. Salamat gid Action Brian Morden report gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. This time sa iluhantang report ni Action Marlon Hinebaya, pumilek gin sa poll ang mga government employees sa Kapitolyo sa mga pagsulundan sa ginapabot nga eleksyon. Yaring report ni Action Marlon Hinebaya sa Kapitolyo Provincial. Action Marlon, may hapon. Kaya nga pagsirapol, huwag kailangan madugan na tapos dari sa mga social hall sa Kapitolyo Provincial. Nasa diin mismo ang acting Negros Occidental Comelec Supervisor nga si Atty. Rodolfo Salazar. Amo nag-plaster sa kung ano ang mga do's and don'ts, mga pwede, kaginti, pwede himuon sang isa ka government workers o employees may kantaran sa pag-umpisa sining pagpangampanya sa lokal sa Marso 25. Ginsabat man ni Salazar ang palamangkutanon sa lakarang division kag department heads. So medyo naklaruhan ang mga nagkatampong dari nga mga government employees ay sila mismo Action Eric nagalibog ang pensar kon bala sakto ng ila sa ginimo kon hindi ila binigid ining pag-post sa Facebook madang usbong
sa Facebook. Ay, ang iba nagaduwa-duwa, i-post ko ni base, kung balikan ko ni bala. Kasi may ara sang provision, o kung legal provision ako, Yes. nga masupak. Di, sabong medyo naklaruhan na ang kalabanan. Mayugid. Nagpasalamat sila nga nasabat man tanan ni Attorney Salazar man ang Civil Service Commission kag ang Comelec may aranas ang joint circular naging permahan mo nagligad din ang Marso 29 para nasaad ang mga dapat tubilian sa isa ka government workers. Ginaremind din na sila permi sang ginatawag nga electioneering kag partisan politics, no? Ay ginatawag na sila nga mga civil servants, nigit magsunod sa ginatawag nga partisan political activity. Yari ang kamay lamang sa palayag ni Attorney Salazar. So I was invited here to speak about those things, no? Una sa appointment, sa transfers, sa details, suspensions ng officials, ikadua sa Comelec Resolution 10747, yung ban on release disbursement in the expenditure of public funds, no? Ang public works ban naton. So ginimayin naton sila. Actually dugay naman nga mga lahi. Kada election lang lain-lain lang kita sang resolution in implementation of these provisions of BP 881. So ginimayin naton kung anong dapat nila i-comply, ano sila ma-comply, no? Anong mga parameters ang observe nila sa disbursements ng fund. Ginimayin man naton sila about use of government money and facilities on partisan political activity. Ito yung kayo sa kalipat ng tao. So, we have to remind them para ito silang kaso. Intamangkot komandara si Attorney Salazar, silingko Attorney, ano ang pinalidad ni pananglit ng mayara sa government workers nga mapatun-an gid. Oo. Nabigyan supak siya. Kasi nga simple mo lang priso ka, isa tupto padam katuig. Regular ka na mapriso ka pa, no? So, Tita, po siguro mapikto man ang trabaho mo kag ang imo pagkapilyado guro Action Marlon eh. at TPO gid action Eric mo na nga medyo panagadsad ka mo andayan kes ka mo. Kasunod sa kon anong aktibidad may kataran sa sining pagpagampanya. Sa bahay naman ni Provincial Administrator Attorney Refrano Diaz II, kamanti, before sa meeting ni si Diaz, ang ginapalipitan sa masami sa mga department heads. Okay. Nagapamangkot man, kamanti, abogado man si Attorney Diaz, kapamangkot ang pila ka ng empleyado, ano, pwede ni namon ni Mona Attorney o hindi. Si Attorney Diaz bilang Provincial Administrator, nagasiling at makasapat niya Comelec. Kaya mo na yung patawag niya mismo ang acting provincial supervisor na no ang pina kaginadubilian gid. By the way, ining Pan-Action Rex March 25 until May 8. No, Marso 25 to Mayo 8. Okay. Hindi pwede ang pag-disburse sang funds sang gobyerno sa public works. Ikadua, sa social services. Ikatatlo, sa housing project. Rini Action Eric na question kung bala na matabo to sa 90 million pesos platong ginhatag dari sang National Housing Authority sa Negros Occidental para ipanagtag financial assistance sa mga nabiktima sa Bagyo Odette. Di housing project sa mo. Gani? Di ambal ni Diaz apektuhan laban-laban hindi anay na guro mapanagtag kamanti. Nalakip sa sa Baning? posisyon. Sa baning? Sa baning. Oo. Di matag na guro tapos leksyon? Magluwas lamang kung ang NHA mahimo sa request for exemption sa Comelec. Sobra sa NHA action ng Eric Tesa, no? Kung loyal sa NHA nga mahatag ni sa labing madali nga panahon nga hindi pala panos ang kwarta, request sila for exemption sa Comelec kamati pwede ba na, no? Ara naman lang galina. Ara naman lang sa NHA gari kung i-request nila kung hindi hindi mo na guro mamalipad ang Comelec basta may request lang for exemption. Ang mga project sa bahin sang Tole, pwede man maka-request exemption, ag sa bahin pagid sang DSWD. Ara mo nang gali. Pasantisan, follow-up dito sa Comelec ko. Ganit, ikaw pro kung uyaya kaya, kag pawala ka man lang, mo bayan ng danay Ang Comelec son, Eric, di ba na siling nga, file ka po di exemption. Di man na kadamo sa trabaho sa Comelec. Gani man? Pareho si Attorney Refrano Diaz. And a lot of department heads, division heads, and office heads are sending questions over to my office
as to what will continue, what is covered by the prohibition or banning. And so, para na lang gid maklarify no, ang questions nila, I deemed it proper to invite our COMELEC Provincial Election Supervisor to shed light no, on the legal provisions that are applicable sa subong Chimpo. So, we would like to thank Attorney Salazar for giving us a short no, but concise and complete nga summarize sa mga prohibited acts during the campaign period. So, question and answer also followed so that ang kada project nila nga no concern sila mapamangkot Manila sa kay Attorney Salazar if it is covered by the banning or not. Palitagitan sa Kapitolyo Provincial ng Kaaksyon yung aksyon Marlon Herubaya. Mga kaaksyon sa rin kaman sa Pinas, labuton ka sang Amon Balita ang serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Salamat kid Loverboy Action Marlon Herubaya para playing safe na nga ito mga pilyado, bla, especialmente sa Kapitolyo Provincial. Kung may nanamian ka mo kagluyag yung kandidato, taguan nyo na kagbutuhan nyo na sa mabot ng eleksyon. Kung sinabi nga magpulo post kada sa Facebook, kag magkulo komentar ba ayaw gid. Hindi gid pag sakripisyo ang trabaho nyo. Ngara ka mo sa gobyerno kay pitik sintas basta mo pa ng kalaglagan nyo kag kaperdihan nyo. Daw kandidato nyo pero kamo perde kay nga na priso na kamo basi makakas pa kamo sa serbisyo. Ayos? Sige. Dugangan ta ato Balita report dugay-dugay gikan sa ato sa lima correspondent pero aron na sa linya naton ang DCRH upod kay former Senator, former House Speaker Peter Alan Peter Cayetano upod sa DCRH. Nasa ating linya mahabigan si dating senador, dating speaker ng House of Representatives, Senator Alan Peter Cayetano. Namamalengke kaya ito, ha? Hindi ba nagreklamo si Mrs. si Congresswoman o yung kanilang kasambay sa presyo ng mga bilihin? Congressman Senator Alan Peter Cayetano, sir, magandang umaga po sa inyo. Senator, magandang umaga, Deo, at sa lahat ng sumusubaybay sa inyong programa sa Luzon, Visayas, Mindanao, at of course yung mga OFWs, magandang araw po sa inyong lahat. Kailan ka huli naman lang kay Senator Alan Peter, sir? Mostly grocery po, pero grocery. A few times a year, binibisita namin yung mga palengke ng Taguig just to make sure kung kamusta. Pero tama yung problema talaga na yung mga bangketa ba sa labas, di ba? Mm-hmm. Walang renta yun tapos minsan yung binibenta ng smuggle. So, bago nag-pandemic, di ba, nag-clearing kaya lang siyempre nung pandemic, kanya-kanya talagang dahilan kung para kumita ng konti, di ba? Ayan, at saka yung importation, parang ang Department of Agriculture parang umasa lang sa importation na Senator Alan Peter, sir. Buti kung importation lang sa totoo lang marami din dyan, smuggling din talaga kaya napakababa. Talagang dumping na dinadump na sa atin yung yung mga produkto. So dapat medyo higpitan talaga yan. Ayan, kaya tuloy nagreklamo, umiiyak na ang local industry natin. Ayan. Katulad ng kanyang mga na-interview natin, si Atty. Insyong, ayan, wala dumaasahan sa Department of Agriculture kay Secretary Dar. Doon sa pagtaas ng patukan ng mga manok at mga farmers, yung pagtaas ng presyo din ng mga abono, Senator Alan Peter, sir. Tsaka ang problema dyan Deo, di ba? Pagtaas ng presyo ng gasolina, sunod-sunod ang pagtaas niyan. Pero tignan mo, pag bumaba yung presyo ng gasolina, hindi naman basta't bababa yan Kaya ganyan din sa rice tariffication, di ba? In theory, yung oil deregulation at yung rice tariffication, in theory, maganda. Pero sa actual practice, medyo kawawa magsasaka at saka yung mga namimili. So, dapat baguhin na rin natin yung sistema natin dyan, no? Yan ang malungkot. Anyway, Senator Alan
Peter, sir, ayan, alam po ninyo, mukhang sa pasukan ay open na ang balik na ang face-to-face classes. Pero alam po niyo, ayon sa Department of Education, ang DepEd, abay, ang sabi po, marami pala sa ating mga estudyante ang gumagamit na ng yung vape ba? Ayan, yung vaporized nicotine products regulation na ACA. At alam po natin na ito ay masama sa kalusugan ng ating mga kabataan. At siyempre, inisip na pambili ng masustansyang merienda, pagkain sa eskwela, ito pa ang ginagamit. Ano ba nangyari na, Senator, sir, dito sa vape bill na ito? Well, Deo, unang-una, papasalamat ako sa DepEd at sana ang CHED magsalita na, no? Hindi lang dyan sa vape, pati sa isabong. Kasi sabi nila, less unhealthy, hindi sinasabing healthy, less unhealthy ang vape at e-cigarette sa sigarilyo. So maraming nagsasabing naninigarilyo, nakakatulong ito na tumigil sa paninigarilyo. Pero ang angal dun sa bill, bakit ginawa niyong from 21 years old, 18 years old, pwede nang bumili? Kung ang teacher nahuli yung isang senior high school na nag-i-cigarettes, paano ko sabihin, boss? Ma'am, sabi ng mga congressman, senador, pwede na 18 anyos, di ba? So, napakahirap Oo. Pangalawa, Deo, napakarami na nagkasakit sa e-cigarettes at vape dahil yung formula ba, yung paghalo-halo nila, pati yung mga flavor, hindi na bantayan. So, sa US, napakahigpit ng kanilang Food and Drug Administration. Sa atin, ang gusto ng Kongreso, ilipat sa DTI. Ewan ko naman laboratory, wala namang expert ang mga ang DTI. So, that's why, sang-ayon ako i-veto to, tapos pagandahin na lang natin ang bill para maprotektahan talaga natin ang ating mga kababayan. Wala bang kontrol yan, Senator Alan Peter, sir? Ayan, kung ilan ba yung chemicals na laman yan? Parang gano'n ba? Parang sa pagkain. Sa FDA, lakay more than 10,000 ang dininay kasi nga mali yung mga formula, nakakasakit. Sa atin, imbis na i-deny, binibigay sa DTI. Pero nung lakay recently lang, may kaibigan ako, ang ganda nung sinabi sa akin. Sabi niya, Alan, gusto mong siguraduhin okay yung consumer, mababa ang bilihin, siguraduhin maganda mga ospital natin at maganda ang edukasyon ng mga anak. So sabi ko, syempre gusto ko, paano? O i-require natin lahat ng politiko ang anak nila sa public school. Lahat ng politiko buong pamilya nila sa public hospital lahat ng politiko bantay yung sweldo at sila ang mamalengke, no? So talagang Deo, you do unto others what you want others to do unto you, di ba? Ayan. Para na nga yung sinasabing sa Department of Finance, kay Secretary Sara Dominguez, yung 200 pesos na monthly subsidies kada buwan sa bawat pamilya. Kung sila kaya bigyan ng 200 pesos na subsidy, ayuda, magkakasya kaya sa pamilya ng mga taga-Department of Finance, Senator Alan Peter, sir? Maganda po intensyon ni Sexani at talagang naghahanap po siya ng pondo. Idol ko po yan sa gobyerno. Having said that, kung pagbibigyan niya ako mag-propose, si President Ramos noon na lakay, di ba? 10% savings lahat ng gobyerno. Okay. Ako ang propose ko, 5% lang. Mag-utos ang President Duterte, 5%. Katulad sa DepEd, di ba? Marami naman teacher, hindi pa naman nila hinar. Ang daming walang travel ngayon, di ba? Yung communication budget. Pag sa 5%, makakaipong ka na ng 250 billion pesos. Wow. Kalahati lang yan ng Bayanihan 1. Bayanihan 1 po, 500 billion yung nalikom natin. Sa 250 billion na lakay, meron kang two options. One option, bigay mo na yung 10,000, isang bigayan. Or ibigay mo yung 5,000 at itabi mo yung 150 billion para sa susunod na administrasyon para kung magka-COVID or tumaas ang presyo ng gasolina, tumagal yung Ukraine-Russia conflict, diba? Kasi ang kailangan mo lang para mabigyan lahat hanggang middle class is between 180 to 200 billion. Sa 5%, 250 billion matitipid mo. And total, Marso pa lang naman ngayon, one-fourth pa lang ng taon. So, napakalaking pondo pa sa 5 trillion budget. So, hindi totoo lakay na we're helpless. Diba? Mahirap hanap ng pera pero meron tayong mahahanap. Ayan. Sabi nga din ni Senator Drilon, ang dami sa, yung report doon ng COA, ilang bilyon ba yung hindi pa nagagastos ng gobyerno. Pati yung sa bayanihan to, Senator Alan Peter, hindi pa pala nauubos yun. Totoo yan. At lakay, kahit sa isabong na madalas natin pag-usapan, narinig ko yung testimony ni Mr. Atong Ang, di ba? And walang personal, no? Trabaho lang. Ang sabi niya, 3 billion a month ang sa kanya, tapos ihahati niya sa mga
sa kanyang betting station. So 36 billion ang sa kanila. Wow. Ang sa gobyerno 3.7 billion. Ba't hindi natin baliktarin kung hindi talaga natin pipigilan? Dapat 3.7 billion ang sa nagpapaitabong, 36 billion sa gobyerno. Eh di may pamigay na tayo sa tao. Kasi totoo di ba? Sa loto, nirentahan lang natin. Tapos yung bawat betting station, kumukuha ng permit PCSO, may parte lang sila. So ang kumikita sa loto, yung gobyerno. Pero bakit isabong, yung operator ang kumikita ng, iisipin mo yun, 30 billion a year until 50 billion a year. Nakakayanig yung amount. Tapos yung gobyerno, patiting lang ang mapupunta sa Totoo kanila. yan. Yung nga, reklamo nga din na marami. Anyway, napaganda. At siguro kung makuha yung mga pundong yan, pwedeng ipatupad yung 10,000 pesos na ayuda sa bawat pamilya na isinusulong nyo na matagal na. Yes, kaya Deo yung iba kasi sinasabi hindi kaya. Kaya po, ginawa na namin yan nung Bayanihan 1 and with a 5% mandatory saving, not only will you do it now, you will also enable kung sino man. Kasi itong transition, matagal yan, Deo June 30, magte-take over, mag-a-appoint pa yan. Tapos ang Kongreso, end of July pa, di ba? So kailangan may contingent na tayo. Sa Europe, may wave na naman ng COVID ngayon. God forbid mangyari sa atin. Pero kung mangyari, dapat may nakalaan na tayong pera para dyan. Okay. At bago magwakas, happy wedding anniversary, Senator Alan. Kasama si Kong Lani. Ayan, wedding anniversary pala sa March 22. Thank you po. At malaking blessing talaga ng Lord ang asawa ko si Lani. Pero kaparte ka niyan laki kasi hindi pa niya ako sinasagot. In-announce mo na sa radyo nung nag-propose ako, magagaling talaga mga bugit ko, kaya hindi ka namin makalimutan tuwing anniversary namin. Mabuhay ka! Mabuhay ka, Senator. Thank you very much, sir. At happy wedding at happy birthday din sa iyong ate. Ayan, Senator Pia Cayetano sa March 22 din. Aba, sabay! Aksyon Radio! Marami ang namamatay sa Pressure na tayo, pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa masaksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Day Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion.
nalamon sa pagpili sang kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa among balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mangin may The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaluon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikaw. Aksyon! Balita! Banat! Huling! Mabalik din sa ato mga this time, i-check na ang mga report na gikan sa ato siring nga mga correspondent. Unahon ta report gikan sa kay Aksyon Roger Gotib, duha ang patay sa separado nga aksidente sang Sabado kag sini ginamang nga kagahon. Yari si Aksyon Roger Gotib. Line number 2 sa report, Aksyon Roger may hapon. Kanilang kagina-adjust ang signal ni Aksyon Roger Gotib gikan sa area sang Cadiz, Sagay kag ang area sang Escalante. Standby man sa report ni Aksyon Arnold Ticara. Aksyon Arnold standby sa atong duha ka bag-o nga correspondent kay Anthony Siblano kag kay Al Adlahon. Yari na ang balik ka signal ni Aksyon Roger Gotib. Line number 2, Aksyon Roger may hapon. Aksyon Eric, sunod-sunod nga mga aksidente na kalatabo kag nagresulta sa kamatayon sang duwa tanan ka mga sakay sa motorsiklo. O ang kaina sang kagahon na sapuan nga ini ang biktima yara sa isa katalamnan. Pero sunod sa report last 10:30 takna sang gabi sa galin ini sa isa ka lugar dili sa barangay Sikaba nga halin sa pag-inom-inom sa grupo. Ang biktima gikilala kay Christian Brava Solingues, 30 anyos sa edad, kag residente sa Hacienda San Ramon, Barangay Luna, Ciudad sa Cadiz. Sakay ini siya sa isa ka Honda TMX nga motorsiklo sang magpauli na kuntanilin sa Barangay Sikaba Pakadto sa Barangay Luna sa Matabo ang amo nga aksidente. Kay na sa kagahon pasado alas 5, dahil siya makita sa isa ka residente nga naglabay sa mga lugar nga natingala nga may motor nga aras sa talamnan.
kag dito nakitaan nga ara siya gapaon giningagaw pa ini siya nga madala sa bahin sa Cadiz City Emergency Clinic sa mga katapos ang rescue team apang ini siya ang gideklarar naman nga dead on arrival. So, kaginas ang kagaho, no? May nasakpan ng vehicular accident. According sa mga nakakita, ang estimated nga incident nga natabo is mga last days sang gabi. Pero nadiskubrahan ini nga may motor nga nagakuan sa may higad sang dalan o sa talamnan na aksidente. So, natigayan taman nga madala sa emergency clinic, agad tani sa iyang medical treatment pero dead on arrival na ini. Ayag ni Police Lieutenant Colonel Hildian Dispe samtang may amicable settlement naman ang natabo sa itong ligad nga Biyernes ang Sabado sang gabi ang pagka-aksidente man diri sa may Asinta Amigos Dos National Highway sa Barangay Tinapaan. Sa diin patay man ang isa ka 17 anyos nga backrider sang motorsiklo nga si EJ Pastor. Ini siya nag-backride sa motorsiklo ginamaniw ni Arnel Pastor nga yaman sini nga utod sa mabungguan sang isaman ka tricycle nga ginamayon ni Felix Gali Olvido nga residente sa Don Salvador Dos, Barangay Tinampaan. Ini ang biktima taga Sitio Alingating sa amuman nga barangay nga sa diin ini siya dead on arrival man sang gindala sa Cadiz City Emergency Clinic. Report gikan sa syudad sa Cadiz aton mga kaaksyon sa diin ka man sa Pinas. Labuton ka sa kamon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Ini sa aksyon Roger Guti mega report sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Balita Banat Bulig. Salamat gid Aksyon Roger Gutim sa imong report sa Luwanta report na Aksyon Arlo Ticar gikan sa 3rd District, isa ka 49 anyos na most wanted dakop sang EB Magalona Police. Yari sa line number 1 sa Aksyon Arlo Ticar sa report Aksyon Arlo may hapon Piskarin. Action Eric, isa sa mga most wanted person sa Banwas ang EB Magalona ang natigayon ini nga na-arrestar mga takna alas 8:30 kagabi gid lamang dira sa may barangay 3 poblasyon Banwas ang EB Magalona. Ang suspect nga na-arrestar ang ginkilala ini sa Kainel Lopez Humilla, 49 anyos sa edad, may live-in partner kag pumuriyo sang nasambit nga lugar. Din ini siya ang naaresto sa mga elemento sang EB Magalona Police sa pagpamuno ni Police Master Sergeant Gerson Andales kag sa idalom sang supervision ni Police Captain Eric Doronila, ang acting Chief of Police sang EB Magalona PNP. Sinel Lopez ang nadakpan pinaagi sa isa ka warrant of arrest nga ginserbi sa iya sa mga kapulisan. Din ini siya ang ginpapanaog sang Regional Trial Court Branch 40 sa siyudad sang Silay nga napitsahan Marso 8, 2022 pinaagi sa kay Presiding Judge Honorable Dina Chungson Trosio sang Silay City Regional Trial Court. Ang suspect ang nagapangatubang sang kaso sa korte nga may numero 13381-40 kag 13382-40 para sa krimen nga pagpanghimulos din ang korte ang nagrekomendar nga wala sang piyansa nga igahatag sa suspect para sa iya sinitemporaryo nga kahilwayan samtang ang suspect sa karon yara na lock up sa may custodial facility sang EB Magalona PNP. Report nagikan sa 3rd District sa probinsya sa Negros Occidental. This is Action Arlotica reporting mga ka-aksyon. Diin ka man sa Pinas, laboton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Balita Banat Bulig. Salamat kid Aksyon Arlo Ticar sa Luwanta report ni Aksyon Nelson Pateño sa 1st District, Barangay Hilubang sa Banwa sa Calatrava ang ginpatigayon o nagpatigayon sa isa ka medical mission agin na organisa sa aton kapulisan. Yari sa line number 3, Aksyon Nelson Pateño sa report Aksyon Nelson may hapon Piskarin. Yes, Action Eric Madinalagon ang gina-organisa sa Calatrava Police ang medical mission sa Barangay Hilobang sa nasambit nga Banwa sa pagpamuno ni Police Major
Lumyan Lidawan sang Domingo nga adlaw. Ang nasambit nga kahiwatan ang ginabulugan naman sang makatapos ang 79 IB Special Action Force 602nd Mobile Company kagasubong man sang local government unit sa Banwa sang Calatrava, Felix Yusay Foundation, Tambal USLS, Bacolod kag Nabingkalan Eagles Club. Kalakip man sa nagbulog sa nasambit nga medical mission ang Police and Riders Alliance Club, Bacolod Amity Volunteer Fire Brigade, kag Titan Company, kag iban pa na voluntaryo nga nagatag sila sa serbisyo. Madamo ang nabenepisyohan sa nasambit nga medical mission action IREC, naging kalipay naman sa mga pumuluyo sa nasambit nga barangay. Yaring dugang nga pahayag ni Police Major Lumyain Lidawan sa interview sang Action Radio sa ginorganisa nga medical mission kahapon nga adlaw Domingo. Gandang umaga po sa ating mga tagapakinig, and ako po lubos na nagpapasalamat sa successful na conduct po ng medical mission and community outreach program sa covered court ng Barangay Hiluga, Calatrava, Negros Occidental. Ang nakabahin sa pahayag ni Police Major Lidawan sa interview sa Action Radio. Report gikan sa Banwa sang Calatrava, ka-aksyon yun Nelson, pati nyo nagasiling mga ka-aksyon din kaman nga bahin sa Pinas, labuton ka sa mga balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Aksyon, balita, banat, bulig. Salamat gid Action Nelson Pateño. This time i-check ta ang duwanaton kabag-ong mga correspondent. Unahon ta ang area sang Ginubaan si Palay Kawayan. Report ni Action Anthony Siblano. Arestado ang isa ka wanted person sa kaso nga illegal nga droga sa syudad sang Sipalay. Arestado sa Sipalay, PNP. Yari si Action Anthony Siblano sa report. Line number 1, Action Anthony, may hapon, please come in. Action Eric, arestado ang isa ka wanted person sa illegal nga droga sa Sipalay City, PNP. Kahapon nga adlaw, Marso 20, 2022, tak na alas 4:33 ng hapon sa Strangers Paradise Village, Barangay San Jose, Sipalay City. Ang sospetsado ang ginkilala sa kay Luna May Dagunan Arnejo alias May, 56 anyos, kasado kag residente sa nasambit nga lugar. Sa gintingog nga pwersa sa Special Operations Unit 6 PNP Drug Enforcement Group nga ginpanguna ni Police Corporal Jimmy M. Laguyo kaupod sa personnel sa Sipalay City Police Station nga ginpangunahan ni Police Major James Datayon Jr., Acting Chief of Police, na aresto si Luna May Dagunan Arnejo alias May sa kaso nga paglapas ng Section 12 sang Republic Act 9165 nga gin-issue ni Honorable Rosario Esther B. Orda Kaise, Assisting Judge sang RTC 6, Branch 61, Cabancalan City, Negros Occidental, sa tong Enero 16, 2017. Sa karon, si Arnejo ang napriso sa custodial facility sa Sipalay City Police Station para sa nagakaigo nga disposisyon. Mga kaaksyon, sa diin ka man sa Pinas, labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Ini si Action Anthony Siblano, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Aksyon, balita, banat, bulig. Salamat gid kay Anthony Siblano sa iluhantang report gid ka naman sa area sang Kabangkalan ni Mamaylan, Binalbagan, Hinigaran. Bangkay na sapuan sa syudad sang Himamaylan. Yari si Action Al Adlahon sa report. Line number 1, Action Al, may hapon, please screen. March 22, 2022. Adlaw ng Domingo sa siyudad sang Himamaylan. Bangkay sang isa ka lalaki ang nasapuan buwan. Ang biktima nagahingalan kay Roberto Garganyan, 45 anyos ang edad. May asawa, kapong muluyo sang Sitio Karajuan, Barangay San Antonio, siyudad sang Himamaylan. Tanto sa investigasyon ni Deputy Laganipa, alas 10:30 sang aga, nagtawag ang asawa sang biktima nga sang March 19, 2022, alas 2:30 sang gabi, napuan sini iya ang bangkay sang iyabana na si Roberto Garganyan ay sa katubuhan nga may kalayuon nga pulo ka metro kung masubra halin sa ilabalay. Sa subong padayon ining investigasyon sa aton mga kapulisan sa sininga insident. Mga kaaksyon, sa din ka man sa Pinas, nabruton ka sa amon balita kang serbisyo. Ini ang inyong aksyon man, adlaw. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Aksyon, balita, banat, bulig.
Salamat gid kay Aksyon na Al Adlahon. Bayad-bayron tanis totoal para ka mangin matalom. Saya sininga pagpanganak. Amo gina basta correspondent ka. Gatuon pa man lang ka mong kasugod pa man lang ka. Pero si Aksyon Anthony Siblano daw maro na. Dumayo na gid siya. Bili ba? Sige, gusto ko pa simpo ko lang alang na gidwa. Ang inyo patuntunan, balita banat bulig sa ugto, Lunes edisyon, magatakop editiporyo, balik inig buwas, Martes. Opo diri sa ato patrol la unit reporters in action nga napangalagad karon nga hapon. Aksyon Marlon Hidebeya, Dale Salazar, Brian Morden, Alvin Graba. Aksyon Art Hupon, ang ato piloto sa Patrol 3 Navarra Patrol, aksyon na ni Kirao. Upod man sa ato nga mga correspondent, Roger Gutib, Arlo Ticar, Nelson Pateño, Anthony Siblano, kag Aksyon Al Adlahon. Sa ngalan ni Aksyon Rex Peregrino Cantong, ang inyong regular anchorman sa sininga patuntunan, standby na sa This Is My Life. Upod na kay Aksyon Welma Sugaton, magasunod sa diligid lamang madugay. Upod din sa ating technical partner, nagbulos na sa kay Aksyon Oliver Pason si Aksyon Nelmar Madera, at nagbulos naman kay Aksyon J. Mike si Sir Elray Dotilio. Sa Transmitter Control Tower, sa Balagay Talok Sunod Sang Bago, Broadcast Engineer Edward Balico. Itaray kita sa Action Night Patrol, las 9:30, tonto balas 11, karon sa gabi. Ako naman sa Action Eric Magbarwa Nagasaring. Mga kaaksyon, sa di ka mga bahin sa Pinas, labuton ka. Sa among balita kang serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita na sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!